Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsan 9 na bulan sang Abril tuig 2022. Anano naman ang mga balita kag isyo ngaton arangkadahon para karon nga adlaw. Pwerte ang depensa ni Presidente Rodrigo Duterte sa isabong. LTFRB nagahulat opisyal nga kopya sang Comelec sa fuel subsidy. Dalian nyo na para makabato ng mga operator kag mga driver. Wala kita ka-order bago nga baksin para sa COVID-19. Karon nga adlaw, unahon ta ining araw ng kagitingan. Fall of Batan. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bio. The Candidates Forum. The Candidates Forum hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Mga adlaw ginadumdum naton ang araw ng kagitingan. Ginislan ini siya sa una Fall of Batan. Daw kahuluya ang mabla nga ginasaulog naton ang aton kalutusan ang kapirdihan sang Pinoy kagkano sa kamot sa mga Hapones sadtong ikaduang inaway kalibutanon. Pero panilagin nyo bala? Ato ang Fall of Batan, nabantugan to sa Long March, linibo to nagkalamatay sa init, kastigo, putik, sipa, tanan nga kapintas sa Gapones. Kalabanan to nagkalamatay sa 40 gid kainit. Subong iya, ang Semana Santa, daw bagyuhon pa, kay siling sa pag-asa, ang low pressure area sa Visayas, nagbagyo na. So daw, kadako sa diferensya, no? Nagligad to, init. Kalapugday ang aton mga utod sa puwerte ka init. Subong iya gaplanago kita sa puwerte ka tugnaw, kag puwerte nga paguyop sa ngangin kapag tupa sang ulan. Daw kadako na gid sang ginkambyo, no? Sang kalibutan subong. Pero bisan paano ang aton pagdumdum sang aton sini mga baganihan, ang aton mga hangaway nga Pinoy kagkano nga nagpakig-away. Bisan paano, sa ulihin nag-surrender gid man. Ang malail ng sadto kay nagsungka sila, kag nagsiling sila nga masurrender kami. Pero respetuhon naton ang kasulatan sang pagsungka sa mga soldado nga trataron ini siya, prisoner of war, sila sa nga puno kaya. Hindi man kami barbaro, sungka apon kag nagsungka ang Pinoy kag kano asos paglong March. Diha maklinibong patay. May sungkiton sang bayunita, may pila ka mga pagkastigo tob-tob nga nabaguntugan ini siya the Long March, the Fall of Batan. Amo ini ang kasaysayan naton nga kun ako'y panason ko ni sa kalendaryo mo. Dako nga kawianan ini kag dako nga kapirdihan sang Pinoy kag kano sa kamot sang mga Hapones. Pero ti ano mo na, kaya napagkit na sa kasaysayan. So sa aton mga banihan, mga baganihan, mga kaluluhan sa itong long march nga to,
nga dugay na kayo, pila ka ginatos ka tuig na nakaligad, pero gihapon nagadayaw kita sa kaisog sang Pinoy nga nagsumpong sa pangayaw, labi ni gid sa mga Hapones. Kay subong ti okay naman magabya naman ang Hapon kagang pungsod Pilipinas. Sa una magsinggit kahapon, gapalamunggo, gapalanuhot ang Pinoy sa panago. Baliskad naman subong, kung magsinggit kara hapon, puwerte gaguluwa ang aton mga babae sa mga balay kalingawan kay dako nga mani. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 39. Mabalik kami pagkatapos. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Aksyon Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 45, wala gid mahimo. Bisan paano, hindi gid pagpauntaton ang isabong bulang online. Kay siling ni Presidente Rodrigo Duterte 640 milyones kada bulan. Ti panabon ini sa gasto sa pandemic. Kaya ang pandemic, wala tumabalaan nga nag-strike siya, so wala ginpunduhan. Ang mga pundo nga iban ginkuha para lang ibulig sa mga nagkalaigo sining COVID-19. Di kalabanan, gareklamo niya mga sobra 30 nga manugbulang ang na-missing, ang mga pulis nagapang-hold up na, bangod nagkalapirde sa bulang, damo sang nagabiyahe sa Gwa, sa Saudi, pagpauli, wala dala, kay nagkalapurdoy sa isabong, damo sang pamilya nagkalaguba, damo ba na pag-abot sa balay, wala sweldo, may utang pa, bangod na kompromiso sa isabong. Amo ni mga problema nga ginaalungay nga kuntani, suspindihon ang isabong. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi pwede kay kadugon sa pagkadako nga kantidad nga kinahanglanon 640 milyones kada bulan. Para sa akon, sige lang anay, mantinir lang anay, sustinihon talang ini nga makakuha ang pungsod Pilipinas 640 milyones kada bulan. Basta ginatabon lang sa kinahanglanon, matuod man, gasala-sala tong gobyerno mo sa tong pandemic na to. May mangutang sa iban nga pungsod, may mangutang sa bangko, gasala-sala ang gobyerno para lang itabon sa kinahanglanon sang aton sini mga kauturan nga ginigo sa pandemic sang COVID-19. Maintindihan taman na si Presidente Rodrigo Duterte. Wala yaman ginbulang ang kwarta nga ginakuha niya, wala yaman ginbutang sa bulsaya, ang ginpangutang niya kag kuha sa mga bangko, ginpangulam kag iban pa. Gingasto man na. Tamong uwagan ni nagkalapurdoy man bangod sa libre nga mga hotel kag pagkaon sa mga OFW. Maintindihan taman na. Tagaan taman tsansa si Presidente Rodrigo Duterte husto man, di niya nakuhaon ng kwarta karon man, porte ito nga pandemic, lapit 2 ka tuig. Ti wala tayo mapunduhan sa gobyerno. Amo na siling nato bisan paano, tagaan taman sang tsansa, kay wala man niya naggarnatsar si Duterte mo. Wala yaman niya gasto ning mga kwarta para nga ibulang, para iinom, para ipangbabaye. Ginasto yaman niya para sa aton ng mga Pinoy. No? Tagaan taman tsansa. No, hindi naman maayo nga agad tayo mulay ang presidente. Gingasto yaman ha para sa mga nagakinanglan nga Pinoy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 48. Mabalik kami pagkatapos ini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Diyos ang masunod nga The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa Time lasay 53. Siling ni LTFRB Executive Director Tina Cancion, siling niya ang COMELEC
nagaghatag sang pahanugot sa LTFRB nga exempted ang 2.5 billion fuel subsidy program para sa public utility vehicle, mga operator kag mga driver niya. Pero hulaton ninyo ang kopya halin sa COMELEC ang desisyon nga programa para sa paghatag panugot sa ginban bala nga mga proyekto katulad sining pagpanagtag sang fuel subsidy. Maayo ini dalayawon nga tikang ini sa COMELEC, pero dalian nyo man palihog. Base bala nga ang purpose hindi mag-igo sa ginapangabay sang LTFRB nga itugutan na kag isuguran ng pagpanagtag. Base kung matapos lang eleksyon, hindi pa kamo makapagwa sang inyo sini ginahulat sang LTFRB nga sulat gikan sa inyong nga go signal nga ipanagtag na ang fuel subsidy. Base bala kon pag-abot sang tion, gahangla na ang mga operator kag driver ginpahanugutan man, pero hasta subong wala mapatuman. So, dalian nyo man, gahangla na ho, gahulat na mga operator kag driver, gutom na, hindi na gid magwanta ang saka sang presyo sang gatong. Pamangkot sa mga operator kag subong man mga driver, nya san-o? Base magtupa, tapos eleksyon, hindi man guro. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Mabalik kami pagkatapos. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasak. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7. Happy birthday, anay. Happy 18th birthday, anay. Kay Tricia P. Barrientos, alin kay Lolo Fred kag Lula Susan Verde Blanco sang Barangay Pahanukoy. Happy birthday man kay Boy Ramram Guarino. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!